Nagsagad na sa kapapicture kagabi sang ginmuno tato iyang din ang mayor nga si Congressman Greg Gasataya lini ang libot no do makita naton visible ato si Kong Greg Gasataya no. So ang mayor iya kagabi ulihin nakita yan oras ato las 2 sa sang kagahon din to yang buho nagalin si Mayor Benitez. Tapos sa buong adlaw tinagpulo pa picture sa to sa mga Fisher Fox grupo sa mga Fisher Fox makabanan sa may bahin sang area sa Barangay 1 kag Barangay 2. Ti ano dayon no? So bilyonaryo nga mayor pero imbisan 5 guruway sa maginhatag to nagmeeting lang sa to. Kung hindi lang ni meeting nagpa-picture lang to guros Mayor Benitez no. So insigida diya pag meeting ara dayon ti aryo tag Gisbel ti sang una do kadasig ma sa inyong eleksyon pa lang no. Do kapangayo gani kamo nga may mga sunog permi kay para nga makapakita dayon kamo to sa mga kabarangayan nga nagahatag kamo ko nagabulig kamo ti aryo tutuod ni ang bululigan no. Sa mga evacuees ni no kun ako bilyonaryo anong ko manabing kwarta ko kun mapatay ako man no. So ang himuog sa ti panagtag ko na no sa akon sining mga constituents bisan butang tabi mag 3,000 pesos abi no kada isa na lang no or kada household abi mag 5,000. So sini ka ubos manggad ni Mayor Benitez galing kay ti salig man sa Japon no sa bahin sa pundo sa syudad sa Bacolod ti ano malahaw ang pundo sa gobyerno iya dugay pa na i-release basi i-release na iya sa sunod pang tuig. No, so para mabilib ba ang tawo bala kay kag parang hindi man magsala no ang tawo nga ginbutang siya bilang alkalde sa syudad sa Bacolod. No galing kay wala gina ang aton niya nakita hindi daw puro pa pogi points lang puro pa picture. 15 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa probinsya sa Negros Occidental hibolon naton no ang ining pinaka-latest nga mga ay tabo no dito sa bahin sa Banwa sang Kawayan no. So grabe ang kakusog sang baha sa Kaliling no matapos nga nagluntad iya makabanan no ining pagtupa sa badamol nga ulan no. So ti kon lataw naton 15 gito ka makabalagyan sa Barangay Kaliling ang naguba karungan sang baha dala ni Bagyo Paeng. Sa bahin naman sang sa bahin naman sang Kabangkalan ti daw ka kwan subong sa Kabangkalan no sang una sa Bagyo Odette perting baha sinidre. Kamusta mga taga Kabangkalan? Kumusta ang bagon yung mayor no Mayor Benji Miranda no so why sang baha sa Kabangkalan? So ti daw hindi naton makitanaw no ang ang pinakuling nga sitwasyon dira karon no sa syudad sa Kabangkalan sa bahin sang Ilog muni mga manubo nga malugar mo no sa sur nga porson sa probinsya kag ang syudad sang Sipalay. Speaking sa syudad sang Sipalay no nagahatag kita condolences no sa upod naton kuligta no sa media yung mga kabanan no ti siyempre mga kwanta may niya no mga nauna bala sa aton sa industriya no. So sang una ti sa mga legitimate sa mga radio stations but trabaho pero sa ulit nangin black timers na lang no. Pero anyway ti nagaupod kita sa kasubo no sa pamilya Hilangre utod gali ni siya no ni Sir Richard Hilangre ang principal sa Bacolod City National High School no. Rest and peace no pare Jeffrey Malacad Hilangre no. Hindi matapos nga ti nagprograma sa kuno gina sa Facebook nakita man naton no. So pag tapos ang program pagtindog na golpeada sa kuno natumba kag way gid matabangan no. So ti amo ni bala no sa aton nga kwan nga kabuhi ti dapat mangin ready kita at all times no kay no one knows no. So wala sang ni isa sa makabalo sa aton kun hasta diin gid kita no. So binigto sa Ginoo lang gid ang may kwan sina makahibalo mula na galing no kay ti kasubo ito kapadulong kita sa Fiesta Minatay ti mo pa na no ay bantang mga kauturan nagkalamatay pa naguna-una na sila till we met again no. So dira magikita sa gyapon mapadulong sa urihe. 17 minutos sa kaligan sa takna alas 7 sa gabi sa Moises Padilla no daw may medyo pagtaas ang baha nagluntad subong adlaw kag nag-inulan man kagabi hasta kay inasang aga tubtub man kay inasang udto no ang banwa sang Moises Padilla no. At the same time check taman karon no ang banwa sa Lacasiliana
may kopod naton karon Mayor Romaila Nicor Manggilimutan, no? May sang bano sa Castilla na kay ilang sementeryo to no? Nagkala kuan man sang tubig. Nasulob man sang tubig makabanan. So anay to nga ti do panglimpyohan ng mga patso naton, no? Manitso sa ato sa mata, ti liwat naman kita manglimpyo Pero sa bano sa Castilla na nga ang patso nila to nasulob man sang tubig. Dala ni Bagyo Paeng, no? So balaon ta na karon sa ato sa interview samtang diri sa Barangay Banago may kopod naman Kapitan Ricky Mijares ang punong barangay sa Barangay Banago, no? Ini matapos nga tiyo pila man ka pamalay, no? Ang kwandra, no? Pila man ka mga pamilya, no? Ara karon iya makabanan sa bahin sang area sang evacuation centers sa bahin sang Barangay Banago. 140 ka mga pamilya kadum damo, no? Tema coastal barangay ini, no? So taban ini sa coastal area nagatiner ang ining kapin sa 502 ka mga individual nga karon sa Banago Elementary School 2. Samtang duga pa karon nga mabalita nga aton sa pagdiskusyonan, no? Diri sa aton sa ring pagpalagad na may balikan taman to si Mayor Judith Gallego, no? Sang syudad sang Silay. No, hindi matapos siya makabanan nga ti daw halos nakibot ang mapumuloyo, no? Sa Barangay Zone 3, no? Barangay Mambulak, Silay City, sa Sarikataason sa balod nga naghampak sa ilang makabalayan kagabi. No, so may ara sa 4 ka mabalay na wasak sa Zone 3, Barangay Mambulak, no? Bagod sa mabadlos nga hangin kag madamol nga pagtupa sang ulan, no? So ni kamo magkabalaka kay ti tiyempo ni subong sang mga ginpangbuto ninyo kag ginpangbutang na sa pwesto like abidra sa syudad sang Silay, no? Sa kay Mayor Judith Gallego nga ti hindi naman mabatas nga mababayan ang iya sini nga mga constituents nga amo ini ang sitwasyon sang iya sini mga constituents dra sa bahin sang syudad ya sang Silay. So balikan ta to karon no, para ma-check ginaton ang latest nga kuan no, latest yung makabanan nga impormasyon o pinakaulihing sitwasyon, latest sa sitwasyon sa mga pumuluyo man sang Barangay Mambulak sa syudad sang Silay. Mga totally damage somatic pila ning mabato nila, no, nga mga assistance alin sa bahin sa City of Silay. Samtang dugay pa sa nga mga balita diman sa atong sarili nga palatuntunan, report man karon ni Bongbong Cherry Santillan ang ining ginpregunan nga pagpanghatag sa Philippine Red Cross, no, sang pamahaw macaroni soup daw kaina kag siyempre pod ang team sa Bombo Radio, no, kanag tag makita to sang mga pagkaon, no, para nga ti makabulig man kita, no, sa aton sining mga kauturan nga nalitan ni Bagyo Paeng. Ulan na ni pero ti damo gid disturbo sa aton, no, kag damo gid ang gintublag, no, sa sining pagtupa yang makabanan sa badamol nga ulan. 20 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Kasi malabot naman karon ang Hector Pangod sang Central Negros Electric Cooperative o konsang Seneco kay para nga ti mapathag sila diri no, sa mga pinamangkot, no, sa Hillside Subdivision kuno sa Barangay Mansilingan, burnout man sa gyapon. So ano ang cause ng burnout, no? So makaba after sa siring ni Bagyo Paeng. No, so diin pagid nga malugar kay ina diri sa aton sa Mandalagan may mga power interruptions man pero nagbalik man no. So hulot lato na nato kay ti ongoing man, no, ang survey sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco sang mga wala sang power supply, no, kagabi mga alas 12 pasado nag burnout man. No, so pero nagbalik mga alas 2 tapos pagkakaagahon alas 7 na burnout naman. No, so ti isa na sa mga kwan, no, isa na sa mga butang at hindi man beyond o kon beyond sa control, no, kay hindi man ihud sa Central Negros Electric Cooperative. Ang importante dira, no, sa dili makabanan nga ti nagakwan kita, no, og yun, no, sa sining pilak mga problema kay kung wala sang bagyo tinaga-enjoy man kita, no,
no, sang wala sang burnout mula na galing no, ti minimize sa tagamit kay subong ti medyo mabulubog at sa bulsa ta. May budget kita nga nadugang no, sa PRRB sa pagkonsume naton sang kuryente no. Kalos pa man ti kuno lagi dapat gid nga kuan ano nga gamitan ta sa kuryente ti matipid gid kita no, kay kita man Japon ang budlayan kay ti amo lang niya mo pareho pa sa Neko basiwa ti kon sino na da iya kon ano ya kadako yung ginakonsumo ti mo man ang bayaran mo di ba? Sige, samtang sa mga dalakuan nga mga balita nasyonal, dito baha sa bahin sa area sa Maguindanao, sa area sa Mindanao, sa Zamboanga, sa Cotabato, no? So ining makaluloy naton nga makautunan nga ang death toll karon didto, no? Sa pagluntad sang pagbaha, no? So naglabot niya makabanan, no? Death toll sa malapit sa 1 kagatos, no? Or masobra pa, no? Sa 1 kagatos ang numero iya makabanan sang nagkalamatay nga mga utod naton tugas sa siring malapnagon no, nga landslide nga natabo kag mapagbaha no, sa area sa Maguindanao kag sa bahin sang Cotabato. Kung natawan naton ang Mindanao do puro na lang bukid ang makitaan ta daw kita may makitaan nga kahoy. Amo man ko isa sa Maguindanao taon naton nga resulta no, sa sining pagkuan bla no, pagbalik sa aton no, sa silot no, matapos nga ti mga na bugtawan na naton nga mga kuan ano nga mga dunang manggad ta ginaabusaran ta no. So that's why nga ti kung isa makasilin magkikita nga base amo na ni ang balos sa aton no. So dapat tipigan naton ina no, kag hindi naton pag-abusaran. So ang kuan ano ang National Disaster Risk Reduction Management National Disaster Risk Management naton o kon NDRRMC Council no, nagduso sa kay President Ferdinand Marcos Jr. sa pag-declare sa National State of Calamity no, sa entire year no, dala sa sining pagpanghalit sa severe tropical storm nga si Paeng. This is sa 17 ka regions no, na classified as high risk so diri sa MDRRMC dala sang bagyo no, kaginlaslasan sang baha kag landslide no. So si NDRRMC Executive Director Raimundo Ferrer no, nagsiling kay President Marcos sa bayan sang virtual meeting no. So ti damo-damo mga propiedad nga nagkalaguba naman no, bangod sa pagbaha no. So damo man ang dilatar nga matrabaho no. So paano naman kita iya makabangon? May mga agencies sa gobyerno man nga maka-offer naman liwat sa aton sang kuana no, sang mga calamity loan no, para nga ti bisan pa paano magiuon kita after sa paglaslas ni Bagyo Paeng. So ang Maguindanao gipadalom naman niya makabanan sa state of calamity no, ang probinsya sang Maguindanao. Kag syempre no, balaon ta kag patpaton taman karon no, pinaka-latest ang result ako na ng update sa bagyo no, kay ti so far subong do hawa ng kawaan ta ang kalangitan ta do makitan ta do nagwa ng bulan patimaan gati balik na sa normal amat-amat no, ang aton sa nga panahon. Sa bilog nga Western Visayas, 135,000 no, ang nagkaduluan sang mga pamalay. No, kung nagkala-displace na apektuhan nga mga pamilya no, sa Western Visayas dala ni Bagyo Paeng. Ang Rojas, ang Antique, pwerte man ang mga pagbinaha no, ngayon na-experiencehan sa Yanida. No, so amo ni ang mga istorya no, sa likod sa sinima kalamidad ang nagaigo iya makabaran sa aton. Imagine dito gani na sa bahin sa Antique no, may isa dito ka farmer gati gintabok yagid ang iya duha ka makarbaw no, sa mabaskog nga current sang tubig no, para nga maluwas ang iya duha ka makarbaw no. So muna sa makabaran kapalangga sang mga mangunguma ang ginakabig no, nga partner nila sa pagpanguma no, ang aton sa iya nga mga karbaw no, ti kon mapatay man sa baha maluoy ka matulo gid imo sa nga luha ag makitaan mo ang kasubo
Sa dili makabanan sa sini masapat nga ti matudtuod gid nga nagabulig no sa aton nga mga pumuluyo. 27 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi makabalik kita. Istoryahan ta ang latest nga report sa pag-asa sa Bagyo. Paing din sa Subong, no? Kaiban pa yung mga balita, no? Diretsuhan naton sa pagpatpat kag detalye, no? Sa ato sa nga mga genpang headlines. Magabalik kita pagkatapos kita mangsani. Stand by. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian. Balik na rin mga kabalan sa aton na pagpalagad ng 40 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Unahon naton no, ang punong barangay sa Barangay Banago, Kapitan Ricky Mijares, para sa sining paghibalaw naton no, ining mga kapurukan no, sa Barangay Banago, kaya muna ni Ligad Ligad pa nga administrasyon no, plano naton diri nga ti daw may mga mayo na kita nga programa sa ila like sa sining mga evacuation no nga pati ganoon, pero galing kay hindi tagid ni mahimo, hindi tagid ni ma-implementar sa si kay muna bala no ang mga kauturan naton ti hindi mag silo sa mga evacuation centers
kay ti nagakangawa sila sang ilang nga parangubian nga ara manda. Ti naglayo pagid. Sa may kay mapensaran naton nga ti dira lang sila sa lapit no sang ilang nga palangabuyan, no. So i-check naton sa din mga kabanan si Kapitan Ricky Mahares sa Barangay Banago Kap mayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Pud masubong si Bombo Pons. Bombo Pons, mayong gabi kag mayong gabi sa tagapamati sa Bombo Radio ilabi na gid sa pumuluyo sa Barangay Banago. Kap, mamangkot kita, kamusta na ang imo sa ning mga constituents dira sa evacuation center Banago Elementary School 1 and 2 sa sining matinion, Kap? Bumupos na, wag ko kalin ko apon, hasta kagabi, nagahan ko, hasta subong magulagi ko to nagalin, no? Subong ka pa niya punto sila bumupons. Kag, by the way, isang kayo na bumupons, no? Nag-survey kita sa kaina, sang mga pumuluyo, nga sa diin ang ila balayda na totally gid bumupons, kaya mo itong aton konsang DSWD ta nga kinalan surbiyon gid sang Mayo ang totally damage kay atagan nila financial assistance. Okay. No, so meaning to say halin kahapon hasta subong may pagbuhin balakap sa imong number of evacuees iba nagbalik na sa ila puluyan? Siguro bubukod tapos sudo ila panyapon may kwantong mapuli sila po siling ko hindi lang anay total pagwasan nyo na lang kay tito arin naman ang kamudi sa barangay kay hindi patakabalo sang matabo sang ininga gabiyon kay sige yapon inulan. Okay. No, so meaning to say amo man Japon, no? Ang numero butang tati 140 Japon ka pamilya inikap. Bubupod 146 na kapamilya. 542 individuals. So nagdugang na, no? So as of nagdugang sa bubupod. As of 7:43, no mo na, no? Bubupod tama. Okay, ang sa eskwelahan ni Kap, no? Kay ti balo naman kita. Paano tani sila gin pang kuan ano gin pang buksan tagi ng mga kwarto isa-isa da, no? Bubupod sa actually na wala pa na natabo nga trade nalisinsa na nato nina sa mga principal nga sa diin ang evacuation center mo ginang Banago Elementary School 1 and 2 kag kung magsubra pa da ang Domingo Lacson pwede naton mausar kag ang akong da nga multipurpose nga 3-story pwede ko man na mausar. So lunsay kuan gini sila Kap ng coastal barangays gid along coastal sitios or procs? Usually ang aragida sa mga bubupot ng damo ang taga Sibukao, kag Purok Bayanihan, Purok Naminami, kag Purok Katilingban, kag Purok Maymulaton. Ti amo ni coastal gid no kun si punta damo-damo gani iling pamalay ini da. Damo gid bubupod kay actually no nagpanawagan ako gani gina kay pag-inspection ko dito sa coastal alos to nga aton nga mga utod nga mga balay kay kadalom gapon damo gito totally kag ayo sila kay sa ila ba mga pagkabutan kag mga bistib na bupod na dalagid sang baha. Ti daw gayo to sila ti nanawagan ko kay naman kung sino luyag magbulig da sa amon nga mga pumuluyo nga nalisdan nga amo ini nga trade na kung pwede mga relief goods kag mga bayo po pwede nga makabulig da sila sa aton nga mga utod. Okay, so ti sa 146 nga ini may tsansa pang magdugang ini hasta buwas sa aga, Kap? Subong matago mabuhay na siya kay ti iban mapuli na to tapos panyapon. Hindi lang ko kabalo mo bupons no kay ti subong kay daw nag-subside din man ang tubig. Kag ti way ta kabalo basi karon sa kagahon kung ulan naman na tutudod kag konti mabalik na sila dito. So mo gining resulta sang pagdungan sang taob gali kagabi, Kap, no? Tama bumupons no kay kagakuha ni gina panong ko nga live la bumupons mag-rescue kung gabi mo ato ko to bilog nga kagahon bilog nga di ginayo ko lang sa pumuluyo nga to kung tani hindi lang na sila magpuli da lang na sila pawasan na lang nila kay kung gabi ka mudlay ka da mag-rescue kag nga aton da nga mga utod nga mga rescuer butang taman sa italita lang ilang kabuhi
ti kabudlay man ti gidayo ko gid kadala na sila bumupons. Oh, okay. No? So, tiyan mo lang na, pasamatan naton kaya daw ay sa reported nga missing o kung kalamanta, bikap, no? Sa pagtaas ang tubig sa Banago. Wala bumupons, no? Ang usually, ang ilan lang ito kayo na reklamo, mga bangka nila. Halos kay Tikostal bumupons. Ang mga buyan, pag isda mo, ang bangka na ginila. Halos mostly, ang kapang isda ko na, gubagin nila bangka, no? Amo ginangila, ginareklamo. Ilang taon-taon, ang mabulig sa local government, agi sa local government kag sa barangay kung ano mabulig naton sa mga utod naton dira nga nabiktima sang bagyo Paing. Okay, oo, sige. No? So anyway, kapa no, amo naman niyo kay sa syudad sa Bacolod last week, no, grabe man ining kampanya sang kolera. Kamusta naman ang ginainom nila ilimnon nga tubig dira sa inyo sa evacuation center? Bumuton sa nga kunda nga mga evacuation center provided na tanan sa barangay alin sa tubig hasta sa ila da pag pamuhin sang ila nga personal ginanamon kay may mga tao makamida nga gina-assign kag special lang ila bumupos nga kanon pamahaw panyaga panyapon ang barangay way kay pabaya ga provide sila kay ti mga utod man mabudlay man bumupos nga ata nalisda na sila pagutman paginaton sila ang barangay Banago ara ga provide tanan sang ila kilalanon. Okay. So may kwarta pa man ang barangay no nga pwede kita magasto para sa niabikap sa sining mga kalamidad. Bumupos may ara actually wala problema da sa ila kalanon pagi sa barangay wala problema i-provide gina sa barangay. Ang ako lang daya bumupos nga hindi lang tabla mabiktima da sa isa tada ka pamilya isa tada ka utod nga madula sa muini nga tragedya ang barangay Banago willing gid nga tanan i-provide sa ila da especially ila pagkaon. Mapaligad sila iban sa subong kagabi sa evacuation center kag buwas kung magtilha na gid no kag magsanag na gid ang kawaan naton so dako gid posibilidad kap nga mabalalik ni sila. May kagdasan mo po sara kami may mga podpak kami da barangay nang provide man mismo podpak nga may kaso mapuli sila may dalon sila nga podpak. Okay. Sige. Kap, by the way, kaya daw may mga plano na ni, ever since pa man, sa previous administration, ining mga pumuluyo ni Mudra sa coastal, no? Nga mga puroks and sitios, nga daw may mga programa na mag-gobyerno nato for relocation, ano? Kag ang ining kuan ba sa danger zone, kaya daw ilan ni ang ginaposisyonan nila, di consider as danger zone man ni. Kap, ano na ning latest subong? Tama na bumupod actually ang sa Purok may mulaton nga di bumupod ang shoreline protection namon to. Guba ito subong amo ba nang isa ginawurid ko nga kung naguba ng shoreline protection ang Purok may mulaton ara ginakabay sa danger zone isa pa na nga problema sa barangay kung i-provide man sa syudad diya guro bumupod nga dira sa barangay Banago malipay man kami kung i-provide nila ng para sa pumuloyo nga yatag nila. So kuan gali ni sa no? Hazard gid no? Kay raw ka delikado gid no? So di ba naman na at least bisan pa paano mapalabot man bala ini no? Sa bahin sang sudad sa Bacolod no? Toy daw gibisatahan makamuda sang mayor ta? Actually kay na kung nagbisita to sa Bumupod galing kay wagi ko tumatabuan kay ara ko sa Purok Sibukaw Purok na minami na nagasurvey sang mga pumuluyo tang mga balay nga epektado sang totally damage kay ginadalian man sang DSWD nga isabit namon to sila pagi sa barangay kapitan kag mga kagawad malukit ginamon ang inabla nga mga balay totally damaged kid. Kaya automatic no basta totally damaged may babaton ginanon nga financial assistance coming from the city. Tama bumupod kay instruction sa amo sang DSWD hindi sila mag-cater sang partially ang gusto nila totally. And that's why nga gintangita tagito gina isa-isa dato daw alin sa alas 8 ginobra ta alas 3 na namon natapos ngang obra namon sa pag inspection sang mga totally damaged ng mga balay nga sa coastal area. Okay, sige. Anyway, kahapon balakap na labayan naton ang gamay man ning suba na da no sa lapit sa Riverside Dampe. Amo ni nag-awas gid kagabi. Palibong po siya usually dugay-dugay naman basta magbahagi man sa bukid ang suba da gawas kid man. Di nasalin.
Di nagagi sa alin balo ka mapupos no ang bata kang mandalagan dragagi ang tubig nila sa amon dragi galusot soy kadako. Amo na nga gawas ang tubig da tungod nga ang duwa ka barangay nga dagko dragagi da pagalusot ang ila tubig. So do kaluluoy galing Malabayan dira no, ang Riverside. Ay sulit tama bumupos gabi gani mga alas 3 sa kagahon, 4 pa kasalakyan ang ginguyod ko sa Riverside kay Tiara sa tunga-tunga dalom guro napatay ang kwan niya 4 kito kasalakyan ginguyod ko daw natapos ko sa isa ka oras kay alang-alang mamumupos nga pabayaan ko kay pangayaw ganito nga mga salakyan may karga pa isda ali sa Cadiz. Ginguyod ko gito ti daw actually nagpasalamat man to sila sa akon kay amo tong way man sila ma-expectar nga amo to kadalom sang tubig da sa Purok Riverside mo ti maayo lang bumupon sa actually nga wala ta sang kwan no, wala ta sang missing, wala ta sang may natabo tanan nakasurvive ang pumuluyo sa Barangay Banago amula na ang ila balay damage pero wala ta sang fatality. Okay, sige. Anyway, pagamianta lang, although subong gabundak-bundak ang ulan, pero do kadasig man lang ini, kag bag-untat man, no? So, finally, buwas, makabalik na sila tagsa ka mga puloy-an kap, kung magmaayo lang ang panahon. Sige tama mo, mapanawagan lang kung bubos no, nga ratang sa coastal area, na ginayo lang siyang ginalanggan yung mga kapitan, nga tani, kung daw lang alang na hindi nakamo magpakatingha, nga kung delikado na, makuit na lang kamo kay kami mismo sa barangay na budlayan mag-rescue sa inyo kung dalom na ang tubig, kagdulom kay sangtang temprano, pa dala ka mo na sa ginapakayo ko bumupon sa langanay sila sa evacuation center kay nagambal ko sila provided man tanan ang inyong pagkaon da provide man sa barangay dala ka mo anay. Sige. Anyway, Kap, thank you again sa saring mga information and keep safe. May gabi sa imo, Kap. Salamat mo po sa paghatag mo sa tiyon sa akon nga pabalo sa pumuluyo sa Barangay Banago. Salamat mo po, mabuhay ka. Okay, sige. Salamat. Si Kapitan Ricky Mahares, no, sa Barangay Banago, diri sa baybayin sa Surad sa Bacolod. Kinsak na lang to, no? Ang dugang nga mga impormasyon niya makabanan o do kaina, halin pa kagapon, no? Kaya na sa aga, no? Gin padulungan man naton ang ining Banago 1 Elementary School, kag Banago 2 Elementary School. Tidira no ang naka-temporaryo yung makabanan nga nakabilit no ang aton nga mga utod makuturan naton no sa diri makabanan nga kalapiktuhan sa sining Bagyo Paeng. Grabe no si Bagyo Paeng daw ginkibot man kita makabanan. Ni Bagyo Paeng ini matapos ngati dalalom ang aton sa iya makabanan nga mga lugar sa pagbubo sa parte kadamol iya makabanan no nga ulan. Sagwatay 5 minutos sa nakaligan sa takna kalas 7 sa gabi. Ano ba sa ato sa riga pagpalagad sa ato sa ringa para tuntunan. Sige, rektahan man nato ang banwa sa Lakasiliana kay grabing mga ang patso ya sa Lakasiliana ginsulob man sang tubig no so way kamo kabalo ginsulob man sang tubig ang banwa no so di makabaran sang sang Lakasiliana no so ibalo nato nabi kung may mapagbaha man dito kay may mga litrato man kita diri ba ti ining bagyo amo gining inambal naton nga makahalit sang sa aton nga livestock sang aton iyang nga mga crops no mga humayan ta Lakasiliana nagli may mga humayan man da no sa banwa sang Lakasiliana no meron kita na humayan ti may mga secure na kita nga balitrato no thank you gid sa kay bro naton Fidel Baltasar Rindon no so may gabi da sa imo no so ling mga humayan no nga kuan niya no picturean niya no so nga nagkalahapay
ang makaluluoy sa nining humay balang ara sa vegetative stage na bla. Ining nagagatas-gatas na bla, no? Nga stage ang humay. Kag maulanan, laban sa ni waigid unod. Hindi gini tanan-tanan mahimo, no? Tapos sa mga galarabo naman, no, nga humay, alanhyo naman nga mga humay, no? Di ko magkalahapay ini araw, actual ina. Mga humayan, ina dahil makabaran sabay sa banwa sa Lakasiliana. No? So, kung alaniho naman, nga magkalahapay ni, kay baskog ang hangin gabi, kita nyo? No? Nasisiyahan ninyo nga babaskog ang hangin? No? Tapos na nagalibot-libot pa bla, may direksyon sa south, sa east, sa west, no? Nga mapursyon. Pero mostly daw dirigit sa south halin, no? Kay kapasaka mo sa aton, alin dito sa Mindanao. Kapasaka sa aton diri sa babaw, no? Pagadto sa Luzon. No? So makaberan, livestock, crops, amo naman ning aton nga no? Nga ekspektaron nga ti damo naman ang magkalapiktuhan sini. No? Sa pekal niya alkalde sang Banwa sa Lakasiliana, Mayor Maymay Magilimutan. Mayor, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, kag mayong gabi man sa Tagpalamati. Yes, Mayor, salamat gid. Ano? So kamusta ho naton ang Lakasiliana sa duha ka adlaw nga pagtupa sang ulan? Ang kuan ni Mayor, may mga ang inyong kapatyo dira dagin sulog gid sang tubig na din lang grabot ang mga baha dira, Mayor, tugas ang ulan, Mayor. May mga pililion man lang nga area ang nagbaha, but then ang sa Sagang sa Pasita Elementary School, tapos sa aton nga patio, tapos ang sa iban nga mga areas like Kamandag, sa may landslide kami, slight man lang diri sa may Mantuhod sa babaw sa Badji-Badji. And then may mga iba nga pananom nga naapektuhan. But ang sa patio nagsubside man lang after sang ulan. It's because ang ulan halin kagapon wala di man untat. Kag may upod nga baskog nga hangin kagabi. And may mga reported man nga mga damage na crop sa babaw nagkalahapay, and then may ara man mga humay, but until now we're consolidating sa mga reports sa atong mga farmers. It's because nga agadula-dula ang signal. Oo, gani, no? So ang mga humayan ni Mayor nga nagkalapektuhan sa dili nga mga barangay? Ang ilan ng Fidelity Manghanoy, may ara kita nga kabagnaan, may ara man sa may Robles, Madampi, Malaga. Oo. Tapos sa Kamandag nga area. Okay. So tanan Nato, may ara man ta sa Nato. Kumbagi guro tanan ng mga humay nila, no? Oo. Sa Nato, may ara kita naan. Tapos dari sa may Oo. Tapos may ara kita families nga na-evacuate man kagapon sa nato. And for now, updated is 9 individuals. Duwan na siya kapamilya. So, kagina, aging katuan ko ang Sitio Pasita, nagabaha, so nang baha, nagagi sa dalan, nagakadto sa eskwelahan. So, anti-school na nagsubside naman ng tubig. Oo, okay. Pila, pardon, ganito sa ma-evacuation niyo sa Subong? Sa evacuation center, nga ginintito naman isang 9 individual. 9? Oo, Siyam, Mayor, Siyam? Oo, hello? Batian mo lang ko. Oo, Siyam, Mayor, ka mga... 9 individuals. Okay. So, at least duta lang, no? Dari Barangay Robles na sila. Yes. Ito families. 2 ka pamilya. Okay. No, so... 2 families, 9 individuals. Ang sa Barangay Robles. Tapos, may ara kita sa Natuya. Ginulungan na natin sang food packs. But then, ara lang sila nagstay sila family. 1 family, 4 individual. Tapos, ang sa diri sa Kabakungan, sa landslide nga area, may ara kita nga 1 family with 2 children. So, 4 man sila pamilya. Gintaganta man itong mga food packs. Oo. Okay. So, ang Kabakungan, dako ang landslide ni Mayor sa Kabakungan? Bali, nahulog man lang ang kahoy. But then,
may ginpicturan kami to ginang crack na area. Ako na ano yung Baji Falls na lang sa babaw na da. Oo. Nga na swimming pool nga ginaobra. So sa side nga diri na sa Mantuhod ang dalan sa babaw. Kumbaga Duga Valley na mong ting diri na side na hulog ang kahoy. So may ara siya nga crack and then makita mo nga nag-erode ang duta. But gintagaan naman to namon sila sang warning hindi na tumabalik sa area. Oo. Okay. No, so dibla ang Lakasiliana dumaydala na da palapos ito sa Canlaon City. Adun to kung may landslide nga tabo na di sa muna yung mabarangay kag pasabol naman. Wala siya landslide diri sa kabakungan sa Mantuhod sa Baji Falls wala na yon. Oo. Na may nga isa lang man ka Panimalay apektado. Pero ang pangilid sa pangtang nagakurak maybe kung magtudong ulan maano siya may tendency nga mag-erode. Oo. Okay. And almost ang nakita ko nga problema sa flooding is ang mga congested nga mga drainage bala. Like for example, kagina sa Sagaang, ang gakos ang tubig nga nagagi sa dalan nga it's because of ang drainage kinasaradaan at the same time ang iban nga mga planters hindi sila gusto nga butangan sa kalog ang ilang ang side sang dalan kay ang almost to picturean ko ang mga kampo nila nag-semento nga dalan. So ang waterways, wala na yan. Ang tendency of the water is to go down to the cemented na road. Okay. So, ang natabo sa Sitio Pasita, kay tungod nga nanubuan ang eskulahan, nagsulod na sa ila covered court, kaya nag-flooding dito sa mga school building. Ang sa ato naman yung cemetery, so since ang high school, ang lakas niya na National High School nga junior high, nabukid na siya. So, mayara silang nga wala gid mayong drainage. So ang ilang gate once ka mag anong tubig halin sa daw sloping nga side sa eskwelahan. Kakadto na siya panaog sa among cemetery kay ang pagpanaog mo sa school sa cemetery and then ang drainage sa cemetery hindi siya amo nakadako nga sufficiente nga dulugan sa dako-dako nga tubig. And ang tubig nga kapasulod dito sa Banwa, ang sa drainage nga dito pa kadto sa Banwa kagapagwa diri sa Hacienda Grande, hindi siya ginaplastar. Amo na siya gani nga bumbo ponds nga sa akon nga loan may ara kita da nga gin-prepare para sa drainage system for future na siya nga preparation sa Lakasiliana kay sa subong palag sa gagmay nga ulan flood na siya dito sa residential area. It is because of poor nga pag-construct ng drainage and maybe it's a long time ago na mga drainage. Ara na sila before ko mag-mayor. So what will we do is mapa-survey kita para by facing natin kanong mayo nga ang in and out ng water not only for flooding purposes but then sa adlaw lang ang paginawi nga dapat ang aton nga mga canals may duan sila nga hindi magbalik diri sa proper. Oo. So kumbaga ang flood control plan no daw mo na ang isunod nimo dira. Yeah. So we need the topographical survey para nga malantaw naton kung paano naton iplanuhon ang mayong drainage planning. Oo. Okay. No, so amo na siya no, ang sa patio niya ti do bagaw na iban guro kapag limpyo maglimpyo na gid naman liwat ni guro. So amo man na gani bumbupons nga gina encourage man ang aton nga mga constituents nga dapat hindi gid maghaboy sa basura sa mga kalog kaya na siya ang nagapaklag. Kumbaga it's a give and take nga commitment kag responsibilities between the government and the people in the grassroots. Kay tiko ng gobyerno may pundo man gid kita. But then even how good is the government implementing the projects kung ang pumuluyo wala ka kooperar. At the same time it's not only bala nga mawanga lang kay tungod nga nagbaha na but then ang daily nga routine sa nila nga pag sinalayo dapat disiplinahon man. So sometimes may ara man iban nga nagasungod gid ang iban daw hindi gusto nga matandog ang ilang ugsaran like sometimes may ara ang mga development may ara ang construction may iban may ara pag nga mga reaction
Patani, kung may mga proyekto nga para man lang sa kayuhan, makooperar, especially those ang may mga kampo, bala, kag mga pananom, nga pwede man lang maka-lend kita sa gamay nga space para sa atin nga namin nga drainage, para hindi na maglala ang problema, especially sa time sang rainy season, kag kung may mga kalamidad like sang typhoon or mga low pressure nga mag-abot sa aming lugar. Mugani. So kabay pa ngati maintindihan nila ina no kung ano ang mga epekto kung padayon nga magpakatig-a kita sang aton sa nga ulo. Ano? So pero Mayor, there's a reason ngati mag-declare sang calamity ang La Casillana o kung wala man. State of Wala man, calamity. it's because ang damages hindi man ginamuna kadako. Kag hindi man siya silinggid nga makaano sang makakos gibala sang immediate nga action sang ano. Actually there's some parts pero wala na kadabot sa porsyento nga makadeclare kita state of calamity. Ante amo na yung thankful lang kami nga hindi na mabalik atong sa audit. It's because as of now wala pag recover, especially those mga structures nga nagpalaguba na wala pag siya na repair. Oo, mo gani. Oo. So mula na no, good to note lang kati wala sa missing dira, wala sa kun may malain na natabo sa muluyo mo sang time ngati nagtaas ang tubig no. Yes, so kag ako gid personal ko ginlantaw para makita ko man ang sitwasyon. Kag almost dapat subong 29 and 30 may ana kami mga general assemblies. So nagatag ako memo sa atong mga kapitan na hindi lang tanay pag-i-push ang general assemblies because the attendance na gina-required, maybe we cannot attain or we cannot achieve it. Kay tungod na ang mga tao may ibang areas na may mga subang alak to doon, tapos grabe ang ulan. And for now, nagkanay-kanay man. But then, may man nga bagong low pressure. So, we will be preparing again. But ang ako nag is our DRM office, the SWD, and some of my employees, naka-ready naman tanan. Kaya because kagapon pa lang daan sang aga. Sang 27 pa lang sang aga. Ay, ano man? 26. Thursday. Sang aga, sang 27, preparado naman tanan. Oo. So 27, 28, nag-declare ko sang cancellation of process. Kay diri sa Umaya, sa babaw sa bukid, daw grabe naman gid ang hangin, which is some other areas, hindi man gid. Pero since nga almost all the LGUs, nagdeklarar man sila, so sang gabi isang 26, nag-declare na ko suspension for our children, yung mga safety man sila. Wow, no? At least no, bisan pa paano nabutang sa order ang tanan kag with your leadership no, liwat reiterate ngati lang gid ako nagahalong kita Mayor. Yes. So amo na nang dapat gid ano gid alert gid. Kag ako pati man kong tela Casillana for those experiences sa past typhoons kag nagkalatabo. Almost nagabatsyag naman, matsyag na sila when ang aton nga mga chimpo hindi na maayo. Sige. Okay, Mayor, thank you gid sa pag-share sa mga pinakaligtas nga itabo na sa inyo sa La Casillana bagod sa sining pagbaha. Happy weekend sa imo Mayor and good evening. Thank you so much kag padayon sa pag-arangka. Sige, salamat. Mayor Romaila ni Corman Ginimutan, sang Banwa sa La Casillana, sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa ining pinakaligtas sa sitwasyon ti nagulupa ng baha, no? Subong nga gabi dito sa area sa La Casillana. Sa nabalan sa aton ng mga kauturan, as of 4 p.m. Yesterday, gineclare ang PSWDO naton that we have a total of 17,011 mga individual ang apektado sa mapagbaha kag may kabugsa 1,279 kapon ini nga record ano, pero sa apat ni kababanwa kag syudad pero nadugangan pagid ini pagkagabi hasta subong nga aga. So 17K no ka mga residente ang apektado, masobra pa no, record kahapon lang pero subong Sabado may nagdugang pagid. And hoping tomorrow no makabalik na kita isa-isa sa aton si Tagsa Kamapuloyan halin sa evacuation centers. 11 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Dugangan tayo ba ng mga impormasyon, Mayor Judith Gallego?
Ay balon ta pa no sa sudad sang Silay Mayor ni Bumbo Anton Toa. Sa sudad sang Silay check nato ni sila no karon dugay-dugay sa atong pagpanabalik kag ma-report pa diri no si Bombo Cherry Santillan sa patrol. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe. 15 minutos sa kaligid sa tak na alas 8. Kaya mga kapatid sa ato sa ringa para tuntunan, ginanganangan tang linya ni Mayor Judith Gallego, no? Sang sudad sang Silay. Kaya na natin, Minister Bomba din isang po panay sa udto, pero i-check na to karon, no? Kung balati may movement na dito sa mga number of evacuees, no? Sabay sang sudad sang Silay ini matapos, no? Gamay luntad man, no? Kuan, no? Pagbaskog sang hangin, no? Kaya daw hindi magdubo kuno hindi makabanan, no? Sa kapin sa pila ni 30 ka mga balay, no? Sa sudad sa Silay ang totally damaged. Grabe wasak mo, no? Di mabalay ara man mga tibsok ang ligi sa kuan, no? Sa dagat, no? So ti bago di sa Bagyo Paeng, ti baskog ang hangin gabi ti bisan gani aratas malayo sa sudad, no? Batsaganta pang baskog ang hangin, no? So kay nang Mayor Judith Gallego nga ang ining mga biktima namtang sa Zone 3 kag Zone 4 kag Zone 5, no? Kag Dakutan Dako, no? Sa Barangay Mambulak, Silay City, no? So nagkalaguba gid ini. So total 101 families nag-evacuate sa pila ka mga barangay sang syudad sa Silay, labi na sa mga coastal barangays, no? So ti insegida, no? Bilang
responsibilidad diri, no, commitment sang tagsa ka local government units, no, LGUs, no, naton sa bahin sang bilog sa pungsod Pilipinas, basta may mga kalamidad gani kasubong sini, no, matik na aya, no, kay gina kuan naton, no, gina hatagan galon sa mga bulig, no, labi na gid ti kumbaga ang ilang pagkaon, no, dapat stake gina, no, ang ila sa pagkaon hindi na paghulaton, no, ang ti magreklamo ang tawo, magkalagutman, kung ano na matabo da, no, magkalasupay, no, sang gutom, no, kundi nga ti matik na naya kami tagsa-tagsa kami Diyos naton may maara sa mga nagkakaigo iya nga mga calamity fund. Nga sa muni sini nga mga sitwasyon pwede gina ma-release anytime, no, ang mga calamity fund kag magamit ina, no, naton bisa pa bakal sa pagkaon, bugas, sudan, no, kag ti unagid, no, i-evacuate kina isla, no, so ti amula na bla aton ibutang tala permisa ko kuteta, no, paminsaron in short hindi na tayo maghulat, no, nga may kuan pa na dabala may ta maghulat nga maguba pang balayta ka mo nang pa-evacuate ka basulon ta naman ang atom LGUs kay muni ginapabayaan kami muna pero sa pagkamatuod, no, may ginapadagan kita nga proactive measures nga samtang wala pa, no, evacuate na kita kay budlay na magbinasulay ta karon kung may magkaladula da karon nga kabuhi dati ano mapabalik ta pa na, siyempre hindi na, no, hindi ta man ay mabaso lang makultura naton nga nag palamigado kay way sa mga nabakal gaduta, no, nakapasta sa maayo nga mga lugar para makabalay, no, kay ti ang kapigidohon duna na niya sa aton, no, kuan na niya, no, kumbaga tawag ta sini daw problema nga ti daw halos kung gusto ngid abi sang gobyerno masulbar nimo, galing kay ti anon mo na, no, kay ginauna pa ang bulsa sa mablito sangsa sa pagbulig sa pumuluyo. Sige, oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos na, alang-alang. No, yan sa niya, sige lang, basi sako, si Mayor, basi nag-meeting siya, no? Although nag-okay naman to sa gina, dire makabaran sa ato sa yung mga kauturan, no? So, sige lang, anyway, hilot-hulaton ta, no? Ang ining pinakalitas ng mga informasyon karon, no? Okay lang, diretso na lang to si Bombo Cherry. Wala lang alang siya. Anyway, kay na check naman niya palabot naman ini nga mabulik, no, importante, no, nga wala sa may nagutman dira, no, kag ti aga patugina si Mayor Judith Gallego, no, nagkadto sa siring nga lugar nga nagkalaguban sang balay. So to automatic ang mga totally damage nga balay, no, makabato ni dayon sang assistance mo na, no, unahon to totally damage kay ti wag ni sa gihon. Pati mabayo nila guro basing dala nila ti amula nang sa tagsa kalawas nila kamo ginasuksok nila, no, so I'm sure nga ti di man kamo dira pagpabayaan, no, sang inyo nga alkalde sa sunod sa sila agod nga angot sa sining natabo kay ti di man nakabatas ang isa ka local chief executive nga lantawon niya ang muluyo nga antos pareho sa naguban sang mabalay. Okay. Halin pag-aina brown out Bangga Mega World kay naglupok ang transform halin kaina gatutot. Okay, no? Palabot ni sa Seneco, sir, no? Thank you sa siring concern. Si Sir Dave, no? Ara naga-signal sa Seneco do kuno sa area sang kwan. Ano na ba lupisay na, sir, no? Area ate sige, check ta na dugay-dugay. Sige, subo mo, sir, katuan ta na lang, no? Ito malangalang ta kay Mayor Judith, no? Siguro may meeting sa subong nga gabi. Ang ining pagpanagtag sang bulig magina sa Red Cross, no? Sang pagkaon sa mapiktado ang makotoran naton sa Barangay Banago kay iban reports monitoring sa patrol sa panayon nga paglibot naton diri sa syudad sa Bacolod kaag probinsya sa Negros Occidental. Bomacheri, sa report please come in. Yes, Bomba po sa live kita diri subong sa Andres Bonifacio Elementary School 2 kung sa diin diri ang evacuation center sa Barangay 1 kag Barangay 2 Bomba po. So bag-o lamang naghalin diri siya Kapitan Punong Barangay Cesar Villarelios Jr. kung sa diin mayara na naman siya nga ginasugat bala Bomba po nga mapa-rescue o kung mapasugat para ipadulong diri sa elementary school Bomba po. So sako gid subong siya Punong Barangay
barangay sang barangay 1 kay syempre Bombopons mayara sa gihapon ga panawag sa iya para magpabulig kag magpakadto o kung mapadulon diri sa evacuation center. So far Bombopons mayara na diri sang 16 ka pamilya ka o kung na 81 ka individuals diri sa evacuation center. So kaina yari man diri ang Philippine Red Cross para man maghatag sang bulig nila kag mga hot meals Bombopons kaupod sang Bombo Radyo Bacolod nga naghatag man sang toasted bread kaupod sa nagdonate o kung nagbulig donate sa Bombo paagi sa Bombo Radyo Bacolod Bombopons. So suno kay Ma'am Rita Bineta Mirasol, isa ka chapter administrator sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City chapter na October 26 pa lang ya Bombopons sa Wednesday gasugod na sila yapang deploy sa mga tinawo nila para man magbulig kag mag-rescue sa mga tawo nga yara sa flood prone, especially sa mga flood prone area Bombopons. So kaupod nila ang Bacolod DRMO kag mga responders kag nag-deploy sila sang 40 ka o kon more than 40 ka mga volunteers sa Philippine Red Cross para man magbulig Bombopons sa mga evacuees naton kag sa mga local government units nga need magbulig kag need gid bala extra nga tawo Bombopons para magbulig sa mga pumuluyo diri especially diri sa syudad sang Bacolod. So Philippine Red Cross nga Negros Occidental Bacolod City Chapter Bombopons na hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod ang ilang grupo kundi iyara man sa halos tanan nga probinsya sang Negros Occidental o kon sa syudad kag munisipalidad sang Negros Occidental iyara gid sila ya Bombopons para magserbisyo voluntarily Bombopons. So lain-lain nga services ang ilang ginapanghatag Bombopons especially sa mga kabataan nga ginalingaw nila Bombopons kag ginapahampang o para mabatyagan mas ang kabataan nga child-friendly space ang ilang ginatiniran Bombopons sa malipot man lang lugar nga na tiyempo Bombopons. So ginatudloan Manila ang ining mga pumuluyo sa evacuation center nga sa mga hygiene bala Bombopons kag mga especially subong COVID-19 sa gihapon. So gapanagtagman ini sila sa mga face mask kag gina-ensure nila ang social distancing Bombopons. So Bombopons yari bala pamatian naton siya Rita Bineta Benasol. Okay, ara ton i-scroll sa babaw, ang sa babaw wala mo nang i-play mo. Oo. Ara. Okay, sige, standby, no? Sa ato sa rin nga mga kauturan. Pero full force gito ginabumutse, no? Ang Philippine Red Cross. Yes, Bombopons, masobra sila kon more than 40 gid sila nga nagbuliganay Bombopons para man maghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo naton diri sa syudad sang Bacolod especially yara sa mga evacuation center Bombopons. So yara man sila nga bulig sa mga DRRMO bala Bombopons kag sa mga response team sa diri sa syudad sang Bacolod. So Bombopons, makitaan man diri naton subong sa Andres Bonifacio Elementary School nga may nagdala bala mga lulutuan Bombopons. So kanya-kanya diri sila luto, may mga balon nga noodles kag bin pa nagtag man diri sa mga DSSD Bombopons. Mo gani man no? Sige anyway at least damo to ang nalipay kay na no Bombo Cherry. Yes, Bombopons, especially ang mga kabataan bala Bombopons kay syempre mabatsagan man sang kabataan ang kalipay miski yara sila sa evacuation center kahit papaano Bombopons mapalagyo to sila bala Bombopons sa kay syempre kung yara sila sa higad especially sa mga higadalad kag sa mga baha ti syempre mga kabataan bala malayo man sa trauma bala Bombopons kag syempre mabatsagan nila nga komportable diri sila sa evacuation center kag mayara nga willing magbulig sa ila. Sige, pamatian ta sabi, si Ma'am Binet Mirasol sa Philippine Red Cross Negros Occidental. Sa Bacolod City, 26 ang Wednesday, kagaman ka mga responders ang Bacolod City, nag-deploy ang aton nga team, ang aton nga Negros Occidental Bacolod City chapter, sang aton ambulance team and mga volunteers naton during sang pagsaka sang tubig kag pag-evacuate sa mga pumuluyo dito sa Barangay Singkang, Barangay 39, Barangay Tangog, and halin sang kahapon until today, nag-upod man kita gihapon sa pag
responde sa paghatag sang nagkalain-lain nga mga services upod ang amon mga volunteers. So siguro nga more than 40 ang amon nga deployed staff and volunteers since yesterday. Kung makita mo kagina may mga pahampang or ginatawag na naton nga child-friendly space. Naghatag bang kita hot meals upod sa Bombo Radyo nga naghatag ba kamo sang mga biskotso. And may mga hygiene promotion para ensure naton nga ang mga kabataan hindi malatnan sa mga masakit. And gina-ensure naton nga kay since COVID paghihapon apat sa COVID-19 pandemic, nagapanghatag man kita sa COVID paghihapon apat sa COVID-19 pandemic. Social distancing and pag-maintain nga naka-face mask sila despite nga nag-aulop danay sila. And kagabi man, kahapon, nagabulig man kita, nag-assist sa Bacolod City DRRM sa pag-transport sa mga stranded passengers at pag-provide sang hot meals. Ano na naman mga panugyan mo sa mga evacuees natin kag sa mga willing pa magbulig o kung magkaupod man sa Red Cross sa Philippines? Sa Subo nga wala pa nagwa ang Bagyo Paing sa mga low-lying areas. I know nga ang Bacolod City nagapatigayon man sang preemptive evacuation, so mag-ugyon sila sa aton nga gobyerno para at least kung sa tion sang kagabihon secured na sila kung nara sila sa evacuation center rather than ato pa sila sa ilang mga balay kag kung in kaso magtaas ang tubig budlayan na kung kisa or late na kung kisa ang pag-evacuate sa ila. So sa amtang wala pa nagtaas ang tubig, magkadto na sila sa mga evacuation centers. Kaga ensure lang nga naka-face mask gihapon because pa ang COVID-19. Kaga ang mga NGOs man nga gusto magbulig, makigangot lang sa aton nga Bacolod City, LGU, especially sa DRRM. Kag sa mga ara sa mga evacuation centers, may ara man mga DSWD personnel, amo na ang tagaan nila sang ila. Ma-coordinate sila sa Or wala na. So far Bombo Pons, wala naman sing pag-ulan diri sa paglibot naton sa patrol, wala naman kita kabatsag sa pag-ulan. So kabalawian Bombo Pons nga magsigisigi ini nga wala na pagbubo sang ulan para man o kon ma-lift na ni aning tropical signal number 1 diri sa probinsya sang Negros Occidental kag makaamat-amat naman pauli sa panimalay nila ang mga evacuees diri sa mga tagsa-tagsa ka mga evacuation center sa syudad sa Bacolod Bombo Pons. Na-notice nga naton ang mga gagmay blang kabataan sa likod mo daw ga-enjoy pa, no? Yes, Bombo Pons daw pamatsaga nila yagoro Bombo Pons ga lagaw lang sila sa gihapon. So pero mas nami gani Bombo Pons nga gi-enjoy lang sila para hindi man sila ma-trauma o mahadlok sa gakatabo sa palibot Bombo Pons, especially nga ga-experience subong kita sa bagyong Paeng Bombo Pons. So may ulan tar ba sa kadua ka ugnat diri sa ato stasyon. Pero kadasig lang gid gani 2 ka minutos untat naman, no? Yes, Bombo Pons, ga on and off subong ang pag-ulan, pero subong daw ka dugay sang wala sang pag-ulan Bombo Pons, mga more than mga almost 1 hour na guro sang wala sang pagbubo sang ulan Bombo Pons. So kaluyan magsigi-sigi ini Bombo Pons nga wala sang pag-ulan. Okay, sige. Anyway, tayo mo nang aton pangumuyuan nga buwas, tanan makabalik na sa matag sa kapuluyan nila. Kung may balikan ti ang nagkalagubay nga balay, amo naman ni ang makaluluoy. Yes, Bombo Pons. So, ang mga evacuees naton makabalik na sa ilang mga panimalay kag magbalik naman ang biyahe diri sa seaport sa syudad sa Bacolod, Bombo Pons. Okay, sige. Bombo Pons, live diri sa Andres Bonifacio Elementary School 2. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Sige, maraming salamat sa kay Bombo Cherry Santillan. Report sa Patrol Makaban Live sa bahin sa Andres Bonifacio Elementary School. Dugang kita da kung sa mga impormasyon sa ilang siya, no? Sa sitwasyon nila. Pabalati may bulig na nga nagkanto na sa ila or may mga nagutman dira. Naton sa nga mga kauturan, no? Mga evacuation ni, no? Kasunod sa paglaslas sa marabol nga ulan dala ni Bagyo Paeng. 30 minutos sa kalikan sa tak ng alas 8 sa gabi. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Alaala ng taon sa nga champo, natin sa ito sa rin pagpalaga sama na sa sponsor Black Time and then karon sa Santos ng Rosario, alas 9 ang tak na sa gabi. Petsa 29, sa bulan sa Oktubre ito 2022 ng edisyon.
Ilagat Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papoda pagpumati para sa pambasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o